Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatan-on ang masami nga nagagamit sang earphones ukon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo, mga kabombo, nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatuga sang ear noise ukon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulonggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tubtob 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtalana sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatin-an. Masami nga tinluan ang earphones ukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sang pagtamod, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalag-an bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isigkapareho, bangod gina-release sini ang kabug-at sa balatyagon subong man ang Bombo Radyo Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa Mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pag-ampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bug-os nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadul-ong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Mag-upod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya Anak nga si Jesu-Cristo. Mga hitabo nga may kaangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kon aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kon ginaupdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya Anak nga si Jesu-Cristo, may daku gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasanyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong, kag maghiliusa upod sa aton Ginoong Hesus, upod sa Amay kag sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesu-Cristo, iya Anak kag bugtong nga aton Ginoo, nga ginpalamkon sa gahom sang Espiritu Santo, gin-anak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw sia nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan didto magakari pa sia liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsugoran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemane. Si Jesus, samtang nagapangamuyo sia sa tanuman sa Getsemane. Amay, kon buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang indi ang akon kabubot-on, kundi ang imo kabubot-on amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan sia sa mga soldado, agod nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsugoran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos ang pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka korona nga tunokon kag ginbutang sa ulo ni Jesus. Naggwa si Jesus nga may korona nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tan-awa ninyo, yari na ang tawo!" Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit amo ang pagpas-an ni Jesus sang krus pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpas-an ni Jesus ang iya krus pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus nga ilansang sa krus. Naggwa sia nga nagapas-an sang iya krus pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos sia ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sulod sang 3 ka oras, kag gintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya Amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog, "Amay, sa imo mga kamot ginatugyan ko ang akon espiritu." Sang makasiling sia sini, napatay sia. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatam-is, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabakho kag nagapanangis kami sining duta nga luhaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon ang imo mga mata nga maluloy-on, kag sa ubos nga matapos ang pagsubol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo. O maluloy-on, o mahinuklogon, o matam-is ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Cristo. Pangamuyo. O Dios, kay ginluwas man kami sang imo bugtong nga Anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw, nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo sang Balaan nga Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga gintudlo sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyo nga pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gab-i sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog nga ginadul-ong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radyo and Star FM. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas.